Sa number 9, suportado sa Negros Power and Electric Corporation ang inisyatibo nga ginaduso ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. may angot sa pagpapanaog sang presyo sang kuryente sa pungsod. Ini matapos ang ikalima nga sona sa presidente kung sa diin nagpanawagan siya nga kakason ang system loss charges sa kuryente. Ginsiling ni Negros Power spokesperson Engineer Yomel Campanillo, ila na lang ginahulat ang opisyal nga mga pagsulundan gikan sa Department of Energy kag Energy Regulatory Commission sa pagpatuman sang zero system loss charges. Ang pagkakasang system loss sa kuryente ang mangindako nga epekto sa pagdubo sang sukot sa mga ginabayaran sang mga konsumidor. Ginklaro man sa Negros Power nga hindi pa dali-dali nga mag-epekto ang panawagan sa presidente kag magapadayon ini sa gihapon sa pagsunod sa mga existing regulatory sa nga DOE kag ERC. Nagpasiguro man siya magasunod sila sa mga bag-o nga pagsulundan nga ipagwa sang DOE kag ERC.